Sa number 3, illegal structures liwat na naman nga ginpangguba sa Barangay 16 sa Bacolod. Liwat nga ginpangkakas sa mga katapos ng Bacolod City Legal Office ang masobra sa 15 ka mga illegal structures nga nagasablag sa Palangka Road sa Barangay 16. Ginsiling ni Levi Pange, ang pamuno sa CLO enforcement team, makapila na kabeses nga ila gin-clear ang lugar. Apang nagabinalik ini sa gihapon. Lunes ang aga, una nga ginpakakas sa CLO ang mga movable structures lakip ng peryahan sang barangay. Ngayaran ang mismo sa tunga sandalan. Dugang niya, natapos naman ang piyesta sa barangay, rason nga hindi na sila pwede makapadayon sa operasyon. Gintinuan man sa Bacolod Environment and Natural Resources Office ang lugar bangod nagatinumpok na ang basura sa kilid sandalan. Samtang mga permanent structures, lakip ng kontrobersyal na car wash, vending machine, ni punong barangay Jason Ligaya, ang ginpasiradaan sa CLO kag balikon sa Miyerkules agud tigayo na nga kakason sa dalan. Si Ligaya nang pinakaunang nga punong barangay nga ginpasakaan kaso sa CLO bangod sa hindi pag-kooperar sini sa clearing operation sa syudad. Actually, sulit-sulit man lang din sa may Barangay 16 together sa atong BTTMD, yung mga personnel kang ilahit. Kadamo naman sa mga structure nga tuwaw sa kilid gid sang dalan kag mga debris lang ng mga construction nga waste nila ara lang. So hasta ang aton nga binro subong nag-operate na lang para makilagid nato ang mga dalanon. So para more or less ang nakakuha nato, siguro hindi magnubo sa 15 ka bilog. But ang sa mga permanent, na lang may mga steel, bali ko naman sa Friday, may 3 days pack na ginatag sila with Atty. Sabik nga clearance until Friday na lang.